Tatlo ka mga puluy-an nasunog. Napabay-an nga Dabok ginhalinan sang kalayo. Si Darin Marie Sarmiento nakatutok. Gintupok sang kalayong tatlo ka mga puluy-an pasado las 10 kaginas sang aga sa barangay Barrio Obrero, Lapuz. Halos wala sang nabilin sa mga nasunog nga puluy-an nga human sa light materials kung sa diin ginatumod nag-umpisa ang kalayo. Suno sa mga residente nagapanutod sa mga laya nga dahon kag basura ang 76 anyos nga si Tomas Barel sa likod sang iya puluy-an apang wala na talupangdan nga nalambot gali sang kalayo ang iya nga balay. Nagdabaw ko kalayo ang sa likod ng basura. Ibantayan ko man kayo na. Sa uli, way nagamakot kay basa. Biyaan ko lang tako TV. Totally burned ang balay sang tigulang samtang partially burned naman ang puluy-an ng Hector Colomia kag Cheryl Mugato lunsay mga residente sang nasambit nga barangay. Ginabuluban ta 30,000 pesos ang balor sang halit sang sunog. Maswerte naman nga wala sang may nasamaran kag wala na naglapta ang sunog. Kay nag-layout man sila sang ilahos. Gin-updan man sa aton nga substation dire sa Barrio Obrero na kontrolar naton gilayon ang kalayo. Lampas na alas 11 sang gindeklarar nga fire out. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.